Sa Good Vibes, Globe kag SM Advantage Card ang naglunsar sang hapag movement para mapakaon na may kapin sa 15 milyones ka mga Pinoy nga wala sang kalanon. May report si Romeo Sobaldo. Sa isa ka social weather station o kung SWS survey, yara karon sa 15 million ka mga Pinoy ang nag-eksperyensya sang involuntary hunger o kung nagakagutman initugas ang pandemic, inflation, kag pagsaka sa bilis sa mga balaklon. Gani ang Globe kaupo ng SMAC o kung SM Advantage Card ang naglunsar sang hapag movement. Pinagi sa siniga programa, mayara sang feeding program kag livelihood support program para sa 100,000 ka mga Pinoy o kung tunga sa milyon ka mga persona. Pinagi sa teknolohiya, makadala sila sa bulig sa mga nagakinahanglan, pinagi sa pagpartners sa SM Advantage Card. We're not just providing or doing food distribution programs to the disadvantaged communities, but also it provides livelihood component, capacity building sessions for upskilling and micro-entrepreneurship, and the provision of seed capital, mga micro-lending activities to jumpstart livelihood. Bisa naga-shopping ka lang, kag nagagamit sa imo nga SMAC, sarang ka makadonate sa hapag movement. Kung magbakal sa mga baligyaan sang SM kag partner retail stores nila, may makuha ka nga bonus points nga makakadto sa hapag movement, pero ang imo nga points nga ma-earn ang hindi matandog. When you use your SMAC to shop in any of these SM brands and retail affiliates nationwide, you get to earn points. And the points that you earn is as good as cash. You get to earn bonus points or extra points. So the regular points that you earn will not be touched. Instead, these brands will give the members bonus points, and half of the bonus points that you will earn will go to the hapag movement. Nagsugod ang ini nga movement sa December 15 to January 15. Gani kung nagaplano pa sa post-Christmas shopping, ini makahatag pa sa bulig sa iban. Ang mga benepisyaryo ang ikan sa nagkalain-lain nga mga parte sa Pilipinas.